sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, broadcast. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salamat, good afternoon. Mayong hapon naman, Bacolod kag Pilipinas. Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa Pizza 22 na sa bulan sa Nobyembre tuwig 2021. Ikadawa sa katapusan nga Lunes sa bulan sa Nobyembre tuwig 2021. Inyok aksyon na Marlon Hirvaya top sa atak ng alas 6. Sa mga adlaw, madabo ang natingala kang nagpanghay-hay. Umpisa ka ina paglampuwas ang udto. Kagaginsundan pa mga kaaksyon sa mga hapon. Bangod nagpabatsag na naman ang medyo hindi mantindihan nga klima. Kay na diri sa Bacolod mga kaaksyon nagatagiti ang init. Nagatagiti ang silaksang adlaw. Pero gulpi lamang nga nagbundak ang ulan diri sa Bacolod. May mga nagpadalaw sa mensahe nga sa ilang nga lugar waya nagaulan kag nagasigi-sige yang tagiti sang init no. Diri sa Bacolod damo man sa mga tao ang medyo nakulbaan bangod sa hinaling nga pagbobo sang ulan. Tarante ginapatihan nga dala sang pagligwat-ligwat sang klima. Ang klima subong hindi nakaangay sa mga siradtobla. Kung kaysa mga tao subong nagakatingala na nga bisa tagiti ang kainiton mga kaaksyon. May time gid nga tupa ang ulan. Kamusta katos rin mga kaaksyon, Luzon, Visayas kag Mindanao. Di mga bahin sang kalibutan. Inyo pala tunturan. Action Reports Afternoon Edition. Tubdo sa tak ng alas 6. Oy! Nakaibalo bala kamo nga mayara sang 33 dias na lang. Pasko na. Kaga 40 dias naman. Nag-aabi-abi na magkita sang tuwig 2022. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirvaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa bahin sa balita lokal, sa ilawan tayo sigida ang taralopang dongged nga balita sa bahin sa lokal. Unahon ko imuno ni ang travel protocol nga nagabanggianay kag nagabungguanay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang Bacolod kag Negros Occidental. Sentro sang saning isyong ginatawag nga S-Pass. Safe, swift, and smart passage. Kung sa mga templada pa mga kaakson, wala magsanto ining S-Pass nga requirement o kung S-Pass sa protocol, kinapatuman nga protocol sang Negros Occidental kag sunod sa nga Bacolod, wala magsanto ang mga panakot bla. Ang Bacolod, wala sang pugong-pugong nga nag-anunsyo. Taran nga luyag magsunod sa Bacolod mga fully vaccinated kontra COVID-19. Presentar lang sang vaccination card ayos sa gilayon. Ang S-Pass mga kaakson, hindi na pagpangitaon. Di masunod ka mo application na rin S-Pass, di maparehistro ka rin. Pero siling sang Negros Occidental, kung sa mga panagwaay pa, janay bla, may mga janay na mo. Ang balsang Negros Occidental, janay, hindi anay. Kaya kamaya, ang balsang Negros Occidental, luyag namon gihapon. Pangitaon ang S-Pass registration sang pasahero bisan magsulod sa mga pasahero nga magsulod sa Negros Occidental. Ang katuyuan sini
para mapiho nga ang ginapakita nga vaccination card sa mga fully vaccinated passengers kag ang mga wala pa makapabakuna pangitaan sa RT-PCR test nga ang resulta negatibo sa COVID-19. Ang mga fully vaccinated passengers naman di siyempre mayara sa ipresentar nga vaccination card di kon may ispas mga kaakson dara nababalaan kon bala ang vaccination card kag ining RT-PCR test result peke o kung hindi pagi sa SPAS application. Pero ang siling sa nga Bacolod hindi sa amon kung magsulod simple na lang ang vaccination cards lang sang mga fully vaccinated. Wala na ulo ispas okay na kay mayara sang executive order kon EO kagin pagawa ang alkalde. Ang sabat naman dali sang probinsya ho hindi ang executive order ang EO mga kaakson ambal sa nga probinsya tilaban-laban illegal ina kay nagabunggo ina sa pagsurundan sang National Interagency Task Force kon IATF. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Medyo kinaburigal na ho. Inukot-ukot na ako sa mga bayo pa. Ang airport management kag airline companies ginahambalan man sang Bacolod naway na sang espasa ang mga luyang magsulod sa Bacolod City. Pero ang gobyerno provincial makaaksyon ang siling man sa ila. Ang sinuman nga nagasulod sa Negros Occidental dapat pangitaan gihapon sang espas. Kalot-kalot ulo, no? Ang wala espas, pwede nga buligan sila sang probinsya. Kaya sabi taga Bacolod, why sang espas? Agabot dira sa Bacolod Silay Airport, may team ang probinsya nga magabulig proseso. Agabot dira sa may Silay Airport para nga ma-rehistro sila sa espas nga ginatuwag. Din gid ang insakto dire sino dapat nga sundon sang pasahero. Ang nagpagumon pagid sa senaryo mga kaakson, wala si iban kundi ang ginahamtangan mismo sang Silay Airport Di ang kompleto nga ngalan sa Silay hindi bala may tapik nga Bacolod. Bacolod Silay International Airport. Pero ang location ginahamtangan sila of course dara sa masurad sang Silay. Kung ikaw taga Bacolod, kag magpuli ka sa Bacolod, sakay sa eroplano halin sa Metro Manila, wala sa ibang nga hugpa ng eroplano kundi Silay Airport. Yang Silay sakop sang Negros Occidental. Yang siling sang probinsya, ang lugar nga una lapakan tupan sa pasahero, hindi kay Bacolod kundi sakop sang Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Mag-amo sa nga senaryo mga kaaksyon base subong ang tagdumalahan sang paluparan kag airline company medyo base ko nagalingog manulo sini kundi nang ila sa nga sundon sado ini ka talalupang don nga sahi sa nga problema galing kay hindi gid malikawan hindi gid ni malikawan nga dudahan sa ulihin nga base may lamod pa politika. Ano ba lang away sa probinsya kaga Bacolod subong kon pa politika magamalan nabalaan naman asang kalabanan ayo kuntani kung ang airport bala ari gyapon des Bacolod di bala antes sa gintukod dira ang Silay Airport ang airport diri na sa hamtang sa may sa barangay Singkang amo na hingadlan ang Singkang airport di bala barangay Singkang Airport kay dira nahamtang ang madugay kag malawig ng airport sa Negros Occidental sunod sa Bacolod. Kaya pagsalo sa airport dito sa may sunod sa Silay, siyempre Silay City naman ginamtangan yas ni. Ang anunsyo sang sunod nga pagdula sa ning espas sa mga Bacolod bound passengers. Manginuway na kuntanin na sang problema kung ang airport aray gapos Bacolod mo. Kay pag abot din sa Bacolod noon,
Pagabot sa mga pasahero nga taga Bacolod, paglanding Bacolod dayon ang tapakan nila. Nakita lang sila sa vaccination card kung fully vaccinated sila. Ayos na, puli na yun. Pero ano ba lang pananawan diri sa probinsya? Ang action officer sa Provincial Interagency Task Force, PI, ATF, at the same time Provincial Administrator Attorney Diaz, mayara sang palayag angot siri. Ang executive order kagin pagwa sang Bacolod, ginapatihan nga hindi legal, di ba silingon illegal eh. Pating talopangod diri sang DILG gin panawagan. Ang paghalog sa travel protocol paagi sa pagdula sang espas. Ginarantaw man diri nga base sa ulihi. Nangin delikado bla. Kag ang natabo sa pungsod Germany kag bugos nga Europe, lantawan nyo ba na? Dito sa Europa ho. Nagbalik tong pagdamo sang kaso sang COVID-19. Kag may ara sila sang pagbalik man implementasyon sa ginatawag nga work from home sa Europa kag pungsod Germany ina mga kakson. Ginakabalak andre ka basi kun hindi na kamay pag hindi lang ano. Di ba noon tayo dugoy ining ispas isa ini ka online travel management system sa DOST. Ginagamit ini mga kakson sa domestic travel sa subong COVID-19 pandemic. Alas 5:18 na Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagkidibasa ng balita sa bayan sang lokal? Yari ang yuhom sa rawong sa mga empleyado sang gobyerno probinsal sang Negros Occidental. Temprano pangalakitan. Bangod subong palang ang pagpanagtag sang kayuhan ginsugura na. Una sa listahan diri ang year-end bonus kag cash gift ba? Diba siling kita year-end bonus equivalent ina ang makakaso sa kabulan na sweldo sa empleyado plus ini cash gift ni uniform na palarios at tanan 5,000 pesos. Kalas-kalas ang 1,000 kon 500 pesos man ang nabaton o kon batonon pa lang. Man hindi matanan na kabaton na. Iyarak nga wifi kag manog baton pa lang. Para ini sa mga regular kag casual employees. Pwede malakip amaning subo-subo para sa mga job order workers sa mga GOs bla. Pwede sila malakip mo no sa bahin sang ini mga year-end bonus ang cash gift nini. Dala na mismo ng mga opisyal sang provincial government no? Governor, vice governor, mga provincial board members. Gin-anunsyo man ni Provincial Administrator Diaz sa mga aga makaksun kayo na sa aga na may ara paging gabatunon extra bonus. Yahoo! Extra pagid, may dugang pagid. Ang tawag sa makaksun ining CNA, kag ang PI, kag ang IBES. So, ang IBES sa bonus sa incentive, benefit for exemplary service. Ang ginahulat kon pilang kantidad ang pinaka-good news diri. Bangod ang batonon hindi madubo sa ginbaton. Nagliga nga tuwig 2020. Baw daw sa baw nga balita no. Nagliga na ginbaton nila maka-action nga extra bonus simple malang 40,000 man nga. Yahoo! Bot silingon, pwede nga mangin 45, pwede nga mangin 50, pwede mangin 55, kag pwede mangin 60. O kung basi mas mataas pa. Ang opisyal diri nga pag-anunsyo, magahalin kay Governor Bong Lacson, kung saan hulat-hulat lang, bangod hindi gidi na madugayan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Balita naman angot sa mga tao nga matinggilan kag mga mahilig sa magpalusot, ang mga mahilig magbulang. Bisan ang bulang sa mga kaaksyon ginadalian, ha? Nagluwas lamang sa lugar nga ginabulangan nga tugutan niya sa ato sa nga gobyerno. Di may mga tao nga nagapangita gayapon sa mamaagi para lang nga makapasampok, makapauwak sang manok. Dito sa may Purok Mangga, Barangay Pon, Tataytay, Bacolod, may 7 ka mga persona dakop sang kapulisan. Kapon sang hapon isa.
nagbulang kag nagpinustahan ay nagtuhan sa nga nagresponder nga pulis. Kumadalman na ito makaaksyon, may gori siya sa pagsupat sa illegal cockfighting law. Pero isa lang mapanogyan sa ring palatuntunan papahanumdom sa mga mismo kapulisan kung tani ang libuton nga lugar di lang ang inareklamo nga may bulang bla. Isan way sa nagareklamo, basta malabayan kababalaan nyo nga may nagapabulang sa sinak nga lugar nga wala gintugutan kadto sa waya kag nakpon. Wala pa labot ang pilang mga ara mismo sa mga otoridad. Kaya ara gani nga bisan kapitan, tanod, opisyal sa barangay. Kung bisan gani mo, kung kaysa, mismo pulis gani ara nagabulang, araman sa bulangan. Di ni matago nga realidad sa aton, di mga only in the Philippines. Nga bisan malanagid nga illegal ang kakatabo sila sa nga lugar, ang guwa di magka-aksyon ka daw ginatolerar pa. Sa lakdod nga sugilanon, ginapawalaan lang. Tamo di nga katabo din sa atos pungsod Pilipinas. Kabay pa nga way lang, kabay pa nga hindi na lang. Way na sa matabo nga mo sari. Pagod kung may ara gani, mayo lang kundi ka mo magtuhan, kag magkaladakpan. Kung madakpan gani magka-aksyon, sikat naman nga lang nyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang Bacolod wala pa sa may nabaton nga letter request sa mga private schools nga luyag magpatuman sang in-person classes suno kay Councilor Novero. Sa balita nasyonal, paglakip sa nga booster shots sa National Vaccination Drive, ginatalakay pa sa nga DOH booster. Basta lingon dugagan ang kapagsik nga ginadala sang bakuna kontra COVID-19. Ang kapagsik sang lawas. Alas 5:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mahibalon ta na mga kaaksyon. Ang observation na report, traffic report sa ato sa nga patrol. May pinasari ka mga lugar dere sa Bacolod mga kaaksyon, particular downtown. Ang ginteneran sang tubig kay man kainasang hapon bubundak sa nasalintarang ulan. Nangibot man ang ulan bla. Kay na damo sang pinaka mga dalan na lagyan nga nagduludanlog. Malamog kung magbuang ulan diri sa Bacolod ba o kakululbaan. Kay bangod man sa nagainulot-ulot ka na uhong na. Kauhong lang pagulot-ulot sa mga buildings. At yung Bacolod City, ginakilala sa mong most business-friendly city. Kaya parang rason nga, nagaulhot lang ang mga nauhong ang dalagko nga mga estruktura diri sa syudad. Alas 5:24 sa report sa Patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon ka ba sa Bacolod, please come in. Hindi lang isa, hindi duha, tatlo o kun apat kag lima Action Mar. Pero makit-an na namon sugata sang patrol mga pulo guro ri kabilog. Puro tulan gagmay nga mga kabataan nga nagapanglakaton sa dalanon. Wala nagasuksok sang face mask so Tigay ang nila pwede mo sa kagwa. Galing kay siguro dapat sa wayon gid kay gipanumduman gid sila mga ginikanan nga magsuksok gid sila sang face mask diri ni Dampi sa may Doña Juliana nagkuhaan ginaton sa Laragway do wala lang gid sila nagabalo condense ng lagaw pero wala lang sila Action Mar nagasuksok sang face mask do wala lang COVID dapat guro i-remind gini sila ilabi na subong nga daan tamo gid man sinumbali nagalagaw kada ginuwa pero dapat sa gyapon kinasunod ang mga health and safety protocol. So muna isa na naton diri kinobserbaran sini ngapon nga dapat gid sundon kay dapat gid nga panumduman sa mga ginikanan kundi kabataan magagwa sila tagsa ka mga puloy-an. Exactly speaking as a broadcast time ang patrol kami sa area sang Doña Juliana City Heights na kaaksyon kay mante nagapundo kit diri sila nga mga tanion kumong ang traffic lights diri why gini untat no kasi gini ang function Action Mar diri sa area sang Dalan Libertad Extension sila nga pun sa amon diri gini kamtangan amon direksyon pa south kami nga portion hindi tanto mo sinakdamo diri mga salakyan ang damo-damo yaw nga daw ginabuyan ng gid nga gulpi kag naga binutsog ang masarakan ng masarakan na lindigto sa may mansiringan
Bangga Kure pabalik diri sa May Libertad. So muli sa mga hapon nga pertigi kada mo mga kaaksyon, no? Moderate heavy ang traffic situation sa mga lugar, pero basta nagafunction ang traffic lights kag dapat ang dalan makabulig-bulig din man na makaaksyon agud nga ma-maintain ang maayo nga lakat sang trapiko subong nga hapon. And kung palakit naman sa may BIR, di ba nga taratapan, doon masyado, ginman sila kyan, nagapundura na sila kung lapit na sa may intersection point. Gano'n na sila naganabalang pila sa salakyan, pero after sila, basta makatabok na, why na problema mga kakson. Dili naman sa Libertad, subong hapon, makabig din nga moderate to heavy ang traffic situation, na nabi na mga kakson, ang alindri sa may dalan na sa may Lizares, Cornaes, Garia, Makaksyon, pagid nga bahin, sa may tabok sang Margarita, labi na ining lulutsan sa Masalakyan, nga halin sa may Lopisaina, kalitiri na palabay sa may Margarita Extension, Makaksyon, bilang area, dibla kong katulto, sila sang KJ, Fairmart, sa Libertad, antes ka dito kapag agtos may bangkok ng PNB katadulong sa BDO, may lagyan na sa mga ginaagyan, dili sang di pa sa inyo jeepney nga badago sa to. Subuhong, dili na palusot ang mga bus, dili na palusot ang mga salakyan nga din sa Lopisaina, kay bawal nga dito sila mag-counterflow sa area sang ginalutsan sang mga salakyan alin diri sa may takuling. Susubong diri sa ginapalabay porting traffic subong hapon magkabig diri nga moderate heavy to heavy ang sitwasyon sa area sang Libertad. Diri sa tibran nga makaaksyon kung alala ka pa dira sa downtown nambal pa mo pa Libertad kamo kay para di ka makalusot sa area sang takuling, siguro temporary, kung pwede para ka magdaan kalusot sa Gonzaga, bla. Gano'n na ka muna ba? Kasi yung problema sa mga traffico sa Gonzaga, kung paglalabot na sa Burgos sa Gonzaga, sila nga ako sa may Gonzaga na Pisayna, sila nga ako nakabit light to moderate na ang traffic. Nag-function ng traffic lights, may nagabantay doon ang traffic enforcer. Actually, dito may nakalabay bago ginamang mas maayo siya. Kaya kung makita nila nga may ara mag-meeting the red lights, may nagapapundo, may nagasawagid. Kisad ako ginang mabulig mong kung may traffic lights na may traffic enforcer pa. So, doon ka muna ba, Gonzaga, kahit di paglampuwa, so drawin naman problema, kayong tay-tay, di nawa-nawada naman, tapos-tapos sa mga pagkayo, ang mga lagayon, kahit ang footwalk na skilled, hindi pa pwede, no? May mga gamit, mga iban. Pero ligwan lang dala, no, na palapos kayo sa Gonzaga, extension sa may barangay Takuling, mga kakso, whereas kung dala ka maglabaya, sa area sa Libertad, perting traffic sa mga pon, one way, pero ngalaan, dala nga lugar, ang lag ko nga sila kayo masugata, o bakisa kung lugagmay kayo motorsiklo, kayo hindi ka makita, base masagaid ka pa mga kakso, no? Pero pinaka-importante, hinay-hinay lang, ilabi na nga nagulan, sini nga po, ng tagsik sa nga tubig, sa mga four-wheel vehicle, ano makamo ng lanto-lanto, makamo sinusugatan nyo, kaya di, kung may mga area, dakaroon nga doon nataasan, kagang tubig, nagralapaw, gulpi na mapruswak na kumabasa, nagkaroon ang mga sugata, no? So, subong naman tinion, ari na kami sa area sa Bangga Kure, mga kakson. Pagkat po kami mansilingan, makita natin din ang moderate heavy man, top heavy, ang traffic situation. Pero kita sa gatong, hindi na natin pagkalintan kay Balantayan, ibuhas kayo mga update, kung may mga ara naman na rollback o kung all price hike, pero hopefully hindi po tanto kalagko, mga kakson, no? Ang pinakabarato nga presyo sa gasolina, update ni Framansilingan nga road, 48 and 25 centavos para sa presyo sa crudo, pinakabarato na pinakamahal mga kaakso, nagahamboy sa 55 pesos and 35 centavos. Sa luwat ha, crudo na o kung diesel, 48 pesos and 35 centavos, pinakamahal 55 pesos and 35 centavos, mga gasolina lahan ina sa area sang barangay Mansilingan. Nalagay niyo 48 pesos and 20 centavos mga kaakson. May araman nga presyo sang gasolina nga nagadangat sa 59 pesos and 39 centavos. 59 pesos and 39 centavos. May presyo man sa gasolina nga ang pinakamahal diri nagahamboy mga kaakson 64 pesos and 85 centavos. Silwat 64 pesos and 85 centavos mga kaakson. Bantayan ta kung may mga pagulag sa presyo sang gatong buwas kay usually midnight ina mga kaakson.
sang Monday, or rather, kita ka Tuesday, yun yung magtapak yun, dahil may mga pagbago sa presyo sang gatong dito sa pungsod Pilipinas. So far mga kaksyon, ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sang syudad, namin ang panahon malayanayan na doon na nagisang pati maalakonsin galing sa pagulan, hopefully magtayo ni tubtob sa kagabiyon mga kaksyon. Right na sa patrol ang taglibot sa production John Diaz na nagasiling sa tatulan ng mga ka-aksyon sinig na mga bayan sa Pinas labuton ka sa amon balita at serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Oy, mag-Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compound. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Sa live stream, kinaktalis naton Manjubi Arnejo, mayong hapon, Milail Oligo. Thank you, Ana Sinoro, Evelyn Nepomuceno, stay safe. Thank you so much. Tamyaw ni Milail, si Vanessa Starmayo, Chenke Dialag Donoval, Amar Alex Monteza, Bani Cafe, Monitor si Milail Oligo. Wila ni Jojo, mayong hapon, in the Plaza Raman. Okay, thank you. Si Iping Hipolango, ari kami sa may banwa sa Iloga. Ray Baryoga Raman. Ana Sinuro, thank you. Salamat gid. Alex Fuentes, listening kag watching. Salamat gid. Okay, Melvin Peñafiel, Rosiel Fulgencio, Susana. Adala kami din sa may barangay Bandanon. DSB, Leog Tamyaw, Family Susana sa barangay Malingen, Bagos City. Athia Kim, Araman. Roni Kagalawan, greet lang Nanay Neri, CJ Zion. Alcon Gonzales, gamonitor kami dari sa may Paranaque, Metro Manila. Martin Aliling, gamonitor, thank you. Salamat, balikan tiban duwad-duway. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo
palaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang priton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros,
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. City Hall Report. Ibalontaran ang detalye sang report halin sa Bacolod City Hall with Action Dale Salazar. Way pasang nabaton nga liter request ang Bacolod halin sa mga private school nga luyag sugod patagayon sang in-person classes. Action Dale, may hapon bless kabin. Action Marcy, dalam sa alert level 2, ginatugutan ng pagpatayag sa in-person classes kag dapat nag-comply sa mga health protocol nga gintalan sa gobyerno ilabi na sa Commission on Higher Education. Diri sa may Bacolod City, according kay Councilor Resito Navarro, ang chairman sa Committee on Education sa Sanggol na Panglungsod, wala pa siya sa may nabaton. Action Mar, ang SP, ang isinang office o ang LGU sa Bacolod City, nga lahat request rin sa private school nga luyag magpatubad sa limited face-to-face classes. Although ang balik Councilor Navarro nga hindi gid man required nga magpadala sang permit mga sang permit sa LGU, pero sunod siya nagakabagay lamang kag nagakaigo nga dapat magpadala sang letter request para at least ma-verify kag makapatigan sang verification ang LGU kung bala pwede no ang isa ka private school nga magpatigayon sang in-person classes. Action Mara kung madumduman ang University of St. Lazar magapatigayon ni Action Mara sa limited in-person classes matapos nila kabaton sang approval from CHED kag sang DOH para lang niya sa third year kag fourth year nga nursing students kag first year tugtog fourth year nga mga medical students. So according kay Councilor Navarro, sadto nag-offer din siya sa approved resolution sa SP nga favorably nag-endorse siya sa Commission on Higher Education sa pagtugot sa USLS nga magpatigayon sang limited face-to-face classes sa pila ka mga programa ilabi na ang sa nursing kag allied health sciences. Action Mar aling tingog ni Councilor Renesito Navarro.
So far, from my knowledge, wala pa man kami na baton. But gina-require nyo sila nga magpangayos ang permit sa LGU attorney, no? While we have not made any rule nga may mo sila Okay. request, but I think most appropriate na ma-submit din sila sa ilang letter request. So, that can be subject to verification kung pwede o kung hindi. Okay. Oo. So, yung mga office, yes, chair sa Committee on Education. on Education sa Sangguniang Panglungsod. Report rin sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action dahil sila maka-action sa din ka man sa Pinas. Labutan ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa mga high blood. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Okay, ang mga nagpadala sa dugang nila sa mga mensahe sa live stream, si Alcon Gonzales, ara kami sa may Paranaque, Metro Manila. Thank you. Martin Aliling. Okay, Liza Montecastro Narciso. Ambal ni Ana Sinero, stay safe always and your family. Thank you, good. Arama si Homa Lomina. Good afternoon. Thank you. Guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
Pagsanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kahilangan. Responsable ang pagbalita, dahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga detalye sa natipon nga report ni Aksyon John Diaz. Aksyon Radio. Aksyon John, sa balik ng report please come in. Aksyon Mar, malapit na isa kagatos kay mga personnel sa Land Transportation Office diri sa Bacolod sa tatlo ka mga departamento ang nabakunahan sa tatlo man ka batch ng vaccination drive na ginpatigayon doon mismo sa talatapan sa LTO Bacolod. Aksyon Mar, diri sa may syudad sa Bacolod. Sunod diri kay Mr. Yobin Campos, ang chief ng LTO Bacolod, nga inibilang kabahin sa koordinasyon kay sa buligman sa Philippine Red Cross Bacolod. Nga mo mismo ang personal nga nagapadulong sa ila mismo nga talatapan kay nagkakantak sa vaccination drive. Nagapati diri si Tampo sa kinanglanon gid nga mabakunahan ang mga personal ng LTO ilabi na nga daily ang i-operation kag madamo sila sang ginatubang nga mga kliyente sa matag adlaw nga tanan. Dugang pa diri ni Tampo sa mas naingganyo man ang mga personal ng LTO nga magpabakuna ilabi na nga mismo ang taga Red Cross ang nagapalapit dira sa ila. Aminado diri si Tampo nga hindi tanan ang nga nabakunahan sa first dose ang nagbabakuna
na sa second dose dito mismo sa LTO office. Kaya may ibang action mahal nga matapos ang first batch ng vaccination drive nga first dose Manila. After sa to, salain na sila nga site nagkapa-inject sa second dose. Kaya balik rin ni Tampos according sa Red Cross. Wala man sa problema. As long as nasunod Manila ang mga guidelines, action mal na nung dapat ibakuna sa second dose. So kayo na, ikatatlo na to nila ang batch sang vaccination. Kag according din sa iya, tinaga-expect sila nga mahaymo base sa masunod pagid nga binulan makakandak pagid sila sang bag-o o sa isa pagid ka vaccination drive kay ang bagay ni Tampos kung nagpakuha ka ng lisensya o kung nagparehistro ka sa lakyan mo kaya wala ka nakapabakuna, pwede ka ba nga kapalapit wala sa vaccination drive ka mabakuna kay tibukas na sa tanan bisan pa hindi ka personnel sa LTO kay bisan gani ang mga malapit na pamilya sa personnel sa LTO action man nga luyag mapabakuna pwede man kag ginakomodar man sila nga vaccination drive. Yaring pagpasalamat ni Tampos sa Philippine Red Cross. Salamat for the vaccination. Mayong hapon na action dyan. No? Nagpasalamat ang LTO, no? Particularly ang LTO Bacolod District Office kay Ma'am Rate na may rason no? sa pag-extend na sang ila servisyo 3 no? Sa LTO Bacolod. Ginapasalamatan tagi ng Philippine Red Cross no, sa conduct sa vaccination diri sa LTO compound no, open sa tanan kag kasi expect nga basi makabalik mas sila by next month December. Action malapatian, si Mr. Ruben Tampos, ang chief ng LTO Bacolod. Mga ka-aksyon, sila nga hapon man, may kumedabatian, kasi doon ang sirena sa mga fire truck, may sabi, dara kasunog na nagluntad sa areas ng Purok Dalawi daw, barangay 16, sunod sa Bacolod. Actually, ano naman niya, gamay naman nga damage, kay according sa tagiya ng balay, nga si Arceo Celeste, 59 anyos, nga nagluto sila sa donut, gagamit sila gasol, gulpi na kulong ka nagsasungaw action mo ang gasol. May muguro may leak, bala may leakage dira. And then gulpi, ini nga nagdakop puro sang kalayo, nag-ibwal action mo, amo to ginalinan sang sunog. May mga damages man to, may mga nasunog, pero ti mga minimal, mga tela, gamit na sulod sila balay, pero tidigto lamang sa portion sa ilang ginarutuan action mo, matapos sila nga ginayon, nga nagapayos ng bulig sa mga firemen o kung na sa Bureau of Protection diri sa Bacolod, nakaresponde man ginayon, napalong ang kalayo, kagulaan sa mga nakatuga o kung napilasan abi sa mga incident man sa nakaduga nga gilamo na yung kalayo, wala na sa ibang pa nga kahilitan nga dulot action man ang insidente. Aba na mabalita tipon sang patrol subong gid lamang nga hapon. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling sa tutanang nga magka-aksyon sa dintaran nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ang palayag ni Provincial Administrator kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon sa Interagency Task Force Action Officer angot sa sining pagkakasa no pagdula na sang surat sa Bacolod sa requirements nga ginatawag ispas sa Bacolod bound passengers karon na lang sa action na firing line no ay mayara sang Taralupang Don no nga mga palayag si Atty. Diaz. Alas 5:59. This time is 6 p.m. Basta! Action Radio! Dale Salazar, kag Action ang Defensor. Ako naman Action na Marlon Hervaya, nanga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila,